Sa Good Vibes, 35 ka mga ido sa City Pound sa Bacolod ang tigayon nga nakaluwas sa kamatayon. Kung wala sila nakaluwas, dapat kuntani ipaidalom sila sa mercy killing. May isa ka grupo nga nag-facilitate sang ilang nga adoption. Yaring report ni Romeo Subado. Ini ang mga ido nga napabayaan sa mga tag-iya nga nagalayaw sa mga dalanon. Ginpang sikop sila sang City Veterinary Office kag gindala sa dog pound sa Bacolod. Kung hindi sila magawad sa ilang mga tag-iya, ginapang patay sila. Ang grupo nga Back Project PH isa ka non-profit organization nga nagapangapin sa mga kasapatan ang hindi makatulon sa natalaan ang kamatayon sa sining nga mga ido. Bangod sang irresponsable nga mga tag-iya, mapatay ang mga ido nga wala sang sala. Suno kay Daniel Sam Salvatierra, isa sa mga representatives ng grupo, ini ang naguso sa ila nga mag-organisa sa adoption drive nga event. Nagpanawagan sila sa publiko nga buligan nga ma-rescue ang mga ido ante sila ipaidalom sa mercy killing. Muna siya nag-prompt sa amon because we, as much as possible, we want to preserve their lives. So, biskan ang problema namon is time, we still push through it. And mula ng motivation namon that somehow, out of the million people or residents in Bacolod City, this 50 plus dogs would at least be adopted. Antes ini, masako na ang grupo sa pagpakaon sa mga ido sa City Pound. Gani say may baluan nila nga natalana nga i-mercy killing ang mga ido, nagpangita sila sa pamaagi nga maluwas sila. Sa mismo nga adlaw sa ilang activity sa Nobyembre 14, ang pangabay nila nga tani man lang masalbar bisan 20 lang sa mga ido, pero nakibot sila. Sang naubos nila tanan pa-adopt ang 75 ka mga ido. At least 20 man lang ma-adapt, at least half. Because that's what I urged and asked the city vet. Kung may mabilin, biga half patsyon ng gyapon. Sir, bayaran na lang sila namon. Kag isigi lang namon gyapon ang campaign for adoption. We didn't really expect that all these dogs will be adopted on that same day. That people would come. Dako pasalamat sa grupo nga pinaagi sa social media, nabatian ang ilang nga panawagan. Ang iban sa mga nag-adapt sa mga ido, gikan pa sa Gwa sa Bacolod. Kag ang nagkananain nga mga grupo nga nag-rescue kag nagakampanya para sa pagpangapin sa kasapatan, nagbulig man sa ilang nga panawagan. That's just how it is, the power of social media. Grabe gid ang influence. But then again, hindi man na siya matabo kung wala gid sila gintandog ni Lord. I mean, if God didn't interfere, nothing could ever happen. Sa karon, wala na sa minabilin nga mga ido sa City Pound sa Bacolod. Plano sa grupo nga magpangita sa ang pamaagi nga ang mga ido nga masikop sa City Pound ang hindi napagpatsyon kundi mabutang sa isa ka pasilidad nga maalagaan kag mapakaon. Nagakampanya man sila para sa responsible pet ownership kay nagapati sila nga wala sang layaw nga ido kun wala sang pabaya nga tag-iya.